Kag sa number 1, mga kapitan nga ginreklamo bangod ila himata ang benepisyaryo sa scholarship nag-uli na sang kwarta. Mga punong barangay sa Negros Occidental nga ginreklamo bangod ila man nga himata ang benepisyaryo sa scholarship program sa idalom sa bawat barangay, makikinabang program ang nagbalik na sa natungdan nga pondo. Ginsiling ni Board Member Richard Julius Sablan nga presidente sa Liga ng Barangay Negros Occidental Chapter nga sila ang nagpadulong mismo sa barangay sa Kawayan kung sa diin duha ka mga anak sa punong barangay ang benepisyaryo sa among scholarship program. Nakuha na nila ang tig 20,000 pesos nga pondo kag napangitaan na sang bulos nga bag-o nga duha ka benepisyaryo. Ang sa bago nga barangay naman suno kay Sablan, nakuha naman balik kaya ang punong barangay mismo ang nagpadulong sa Liga ng Barangay Office matapos nga maglupok ang isyu kaginuli man ang pondo. Anak sang punong barangay suno kay Sablan ang isa sa mga benepisyaryo. Sa barangay sa Moises Padilla suno kay Sablan, nagpahibalo na ang natungdan nga punong barangay nga iuli ang pondo kag natalana nga kuhaon nila balik ang pondo suno kay Sablan. Himata sang punong barangay ang isa sa mga benepisyaryo. Suno kay Sablan, duyag niya nga ma-clear ang mga ngalan sa natungdan nga punong barangay gikan sa issue. Sa mga wala pa makarelease ang pondo para sa among scholarship program, nagapahanumdum si Sablan nga likawan na dapat nga ang mapili nga benepisyaryo himata sang barangay official, elected man o kun appointed. Damlag pa ginsiling sang DILG nga isa sa mga pagsulundan sa pagpili sang benepisyaryo para sa among nga programa, ang mga dapat hilway ini sa conflict of interest, nepotism o kun favoritism. Tig 20,000 pesos ang mabaton sang 5 ka mapili nga scholars ang barangay sa among nga programa sa idalom sang Office of the President. Mga reklamo, especially ang mga bata gid bala sa mga kapitan ang nakabaton. So ginapabalik tagit ginapatanan niya ari magdambot sa amon opisina. Ginakantuan gid nakon kag ginakuha. Oo, actually ginapaprepare na sila namon sang substitute, sang baylo. Tapos kung ara lang man panaso namon ang ngalan, tapos i-link, ibutang namon sa link ang bago, tapos ihatag namon dito